Ining DJ Cas Negros 10, ang nagapanguna nga balita sa Negros Island region ng Amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Enero 8. Office of the Civil Defense nagapanugyan nga mas maayo pa nga magtener sa Sen City ang mga evacuees sa guwasang 6-kilometer danger zone. Ancestral House nasunog, halit sang kalayo, nagdangat sa 1.3 million pesos. Wala sing LPA o kun bagyo pero magapabilin nga maulanon ang panahon. Mga residente sa Cadiz nag-evacuate. Tulaan sang tao na diskubrihan sa barangay Alangilan sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, evacuing nga taga Canlaon City nga nangompra na biktima sang snatcher pero nabuligan sang Poso Guard sa Bacolod. Initanan sa DJ Cas Negros 10. Sa number 10, wala sang LPA kung bagyo pero mangin maulanon ang panahon. May mga residente na nga nag-evacuate sa Cadiz City. May mga areas nga nagamatabat sa kang tubig baha kay nasang aga sa Cadiz City pati na sa mga suba gani nagpatigayon ng LGU sang preemptive evacuation. May mga nag-evacuate sa barangay Burgos, Kaduhaan, Daga, Tinamuan kag Luna. Pero nakabalik na mga nagdiya sila mga puluyan. Sunod sa Pag-asa, wala sang low pressure area kag bagyo sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility pero ang shear line o ang pagtabuay sang matugnaw nga hangin o amihan kag mainit nga hangin nga mo naman ang easterlies ang nagaresulta sa pag-ulan sa Southern Negros kag Visayas. Posible ang pagbaha kag landslide sunod sa Pag-asa dala sang maulanon nga panahon. Sa number 9, full road closure ipatuman sa porsyon sang Dalan Lacson halin sa corners ng Cottage Road asa na sa 5th Street sa Lunes. Ginabulubanta nga masobra sa 20,000 ka mga katapo sa Iglesia ni Cristo ang magabuylog para sa natalana nga National Rally for Peace sa Capitol Lagun sa Lunes. Gani ginaprubahan sang konseho sang syudad ang pagpatuman sang full road closure halin sa Cottage Road malapit sa tubang sang SSS Bacolod asa na sa South kag North Capitol Road kag 15th Street sa Lacson. Ang road closure ang magasugod lasay sang aga hasta las 12 sa tungang gabi. Ginsiling ni Bacolod Traffic and Transportation Management Department Deputy Jose Antonio Robelio nga kasubong sang pagsaulog sang tuigan nga Mascara Festival ipatuma ng one-way scheme sa Dalan Gatuslao kag Aguinaldo kabahin sang rerouting plan. Ang mga pasahero nga salakyan gikan sa sur pakadto sa norte ang sarang magliko sa Cottage Road, palapos sa Aguinaldo Street, kag pakadto sa Banga Ramos. Ang Gatuslao Street, ang para naman sa mga southbound nga vehicles. Ang BTTMD, ang magatala na man sang 75 ka mga traffic personnel para mapahagan-hagan ang posible nga paggutok sa lakat sa mga salakyan. Sa number 8, Pre-Demolition Conference na talana sa Madason nga simana ni antes pa man ipatuman ang pagpahalin sa 22 ka mga pamilya sa Manukan Country. Sa Enero 17, Biyernes, mag-asapol ang katapos ang City Legal Office kag Bacolod Housing Authority sa mga opisyales sa Barangay 12 agud mahandaan ang natalana nga demolisyon sa mga ginakabig illegal structure sa likod sa Manukan Country. Ginsiling ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga kinahanglan nga maplastar ang pag-transfer ilabi na sang 22 tanan ka mga nabilin nga pamilya nga apektado sang demolisyon. Nagligad nga tuig sangin paiway ni Mayor Albi Benitez ang natalana kuntani nga demolisyon agud nga hilway nga makasaulog sang Pasko kag bagong tuig ang mga apektado nga pamilya. Samtang separado nga magasapo liwat ang City Legal Office kag Committee on Markets upod sa mga tanan sa Manukan Country para sa pagbalin sa ila sa na-construct nga temporaryo nga baligyan sa SM City Bacolod. Ang SM Prime Holdings Incorporated upod sa Bacolod LGU ang nagapatuman sang development project sa 3-hectare property sang syudad sa reclamation area na lakip na diri ang Manukan Country hasta sa Bay Center. Hindi man ka basta-basta lang ka-demolish na work na plaster ang programming course. So when sila dapat may attorney matransfer na dito sa SM since vacant man to gyapon da man nila na i-conference sila namon, meetingon lang sila namon, i-city ad separately sila dapat na transfer na sila. When sila dapat ang target ng dumihara na to 18 nga naka-apply na sa nila electrical connection. Ready na to.
Sa number 7, 300 ka mga pulis sa Negros Occidental Police Provincial Office nagnegatibo sa mandatory drug test. May 300 tanan ka mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office na lakip na diri mga PNP officers nga ginapangunahan ni Provincial Director Colonel Renerio D. Chavez ang nagpaydalom sa mandatory drug test sa nagligad nga Disyembre. Ginsiling ni NOCPO spokesperson Police Captain Judices Catalogo na nagwa nga negatibo tanan sa paggamit ng ilegal nga droga ang mga pulis. Magluwas sa mandatory drug testing, may ginapatuman nga mandatory drug testing sa katapos ang Special Enforcement Drug Team kada bulan. Kabahin ini sang pagpasiguro nga wala sang pulis ang may kaangtanan sa ilegal nga droga. Ginpabutyag man ni Catalogo nga base sa ilang records, wala sang police personnel gikan sa NOCPO ang nagapangatubang sang kaso administratibo karon nga sa nagigad nga tuig. I-police ang aton ranks nga i-clear naton ang aton nga ranks some possible we will establish the integrity sa aton mga personnel, especially ang aton mga personnel nga nag-involved sa anti-illegal drug operation naton. May harapan doon sila yung separate nga drug testing. Sa number 6, duha ka set sang tulaan sang tawo ang separado nga nasapuan sa barangay Alangilan sa Bacolod. Nasapuan ang mga tulaan sang duha ka mga tawo sa Hacienda Garcia sa barangay Alangilan, siyudad sang Bacolod, subong adlaw. Una nga nakitaan kay nasang aga ang mga tulaan sang tawo nga hindi na may baluan kung babae o kung lalaki bangod wala man sa may mga naupod nga bayo. Sini nga hapon, liwat nga nagbalik sa lugar ang kapulisan sa Police Station 5 bangod may na-report nga may isa pagid kaset sa mga tulaan nga nasapuan kag hindi man makilala. Bangod wala may nakakita kag nga pwede makabulig sa pagkakilala sa tulaan. Suno kay Police Captain Portia Niliosan, ang commander sa Police Station 5 nga posible dunga naging wigit ang duha ka mga bangkay bangod lapitanay lang ang mga areas kung diin ini nakitaan. Nagapadayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa sininga kaso. Sa number 5, isa ka ancestral house sa Barangay Singkang Airport ang nasunog. Halit sang kalayo, nagdangat sa 1.3 million pesos. Makita pa sa sininga mga video ang pag-ibual sang kalayo sa sunog na nagluntad sa purok sang Pagita 3, Raymond Street sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City las 9:30 sang kagabi. Sa report sa Bureau of Fire Protection Bacolod, isa ka ancestral house ang nasunog kag ini ginapanagiyahan ni Maria Cecilia Havilona. Totally destroyed ang among nga puloy-an nga kalabanan ni himo sa kahoy. Wala naman sa may nasamaran sa among nga insidente. Sa number 4, Department of Health Western Visayas Center for Health Development sa karon ang may bag-o nga pamuno. Sa order nga ginpapanaog ni DOH Secretary Teodoro Herbosa nga napetsahan Enero 6 sini nga tuig, giningadlan si Dr. Maria Sofia Pulmones bilang Director 3 kag bilang Officer in Charge Director 4 sang Western Visayas Center for Health Development. Siyang magatalos kay Dr. Adriano Subaan. Nakasad sa order nga si Dr. Pulmones ang maga-perform sang routine functions santo sa katungdanan sang Director 4 magluwas sa policy determining matters nga dapat ipatuhoy sa Undersecretary sang UHC o kunang Health Services Cluster Area 3 para sa anuman nga desisyon. Ang order ang nag-take effect gilayon. Base sa DOH intranet, may pila pagid ka mga reassignment ang ginpatuman sa mga selected personnel sa idalom sang Western Visayas Center for Health and Development. Sa number 3, Bakchip, mas pasanyugon ang paagi sa libre nga annual medical consultation para sa mga members. Nagalabot na sa kapin 100,000 ang na-issue nga Bakchip card sa Bacolod LGU. Pero tubtob karon, nagapadayon ang barangay-based membership application agud malabot ang 300,000 ka mga gina-target nga Bakchip card holders. Ginsiling ni Bakchip Coordinator Engineer May Kong nga kabahin sa plano ang pagpalabot sang libre nga annual medical check-up para sa mga members. Upod sa una konsulta nga isa sa mga program partners ng Bakchip,
tuyo sang syudad nga mabuligan ang may mga ginabatsyag nga balatian. Agud nga makaangkon sila sang libre nga mga bulong. May 30 tanan ka mga health centers sa mga barangay nga sarang mapalapitan sa mga backchip card members para sa annual check-up. Sa tion nga matigayon ang ginpabasko nga programa kaupod man ang Philippine Health Insurance System. Sa number 2, kung madayon ang pagpasaka sang Alert Level 4 sa Bulkan Kanlaon, mas sobra sa 15 billion pesos nga pondo ang kinahanglanon sa operasyon sa sulod sing isa ka bulan o kon 30 diyas. Sunod kay Task Force Kanlaon Head Raul Fernandez, sa Alert Level 4 ipatuman ang evacuation sa 10 km radius. Sa datos ng OCD, may 96,677 ka individuals o kon 26,540 ka mga pamilya ang kabilugan nga evacuate sa idalom sang Alert Level 4. Sakop sang 15.3 billion pesos nga projected cost sa 30-day operation ang para sa food and non-food items, tubig, facilities nga gamiton, cash assistance sa mga apektado, kag suporta sa edukasyon sa mga kabataan. Sa piyang kabahin sa report sa DSWD, may 244.3 million pesos pa nga balor sila nga naka-standby kag pre-positioned relief stockpile. Tigay naman nga naka-release ang DSWD sang 103.6 million pesos nga balor sang assistance sa 7 ka mga local government unit sa Negros Occidental kag Oriental nga apektado sang Bulkan Kanlaon. Alert Level 3 will be needing 295 million and 366,000 pesos in order to sustain yung ano po, no? Nandiyan na po lahat yung food and non-food natin, yung pangailangan natin sa tubig, facilities, cash assistance na ibibigay natin sa mga napektuhan, and din yung mga education, ano pa natin, no? Yung education po ng bata. Under Alert Level 4 po, no, for a 30-day operations, we'll be needing 15 billion pesos. 15 Billion po? Yes. No, 15 billion pesos and 311 million pesos for a 30-day. So, ganun po ka ano yun, ganun po yung gano'n, no? But it is based on the ano po yan, no? Kung nakita po natin, it is based on the ano po, yung PSA data. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, luyag sang Task Force Kanlaon Head kasubong man Office of the Civil Defense Western Visayas Head nga kun mahimo imbes nga papulio ng mga evacuees nga wala nasakop sang 6 km extended danger zone sa 10 cities na lamang sila magatener. Sa pagsinapol sa mga alkalde kag tiglawas sang syudad sang Bago kag Lacasiliana kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa Martes, ginkasugtan nila nga maga-decamp na ang mga yadtong sagwa sang 6 km danger zone. As of press time, ginsiling ni Mayor Romayla Mangilimutan nga unahon niya papauli ang yadtong apektado nga gikan sa barangay Sagang. Sa Bago City, suno kay Dr. Mary Jean Ortizo ang pamuno sang DRMO, tigayon na nga nakapauli ang mga 128 families upon 461 ka mga individuals na nagapuyo sa lugar nga hindi sakop sang 6 km danger zone. Ginsiling ni Raul Fernandez sa press conference nga ang desisyon sa pagpauli sa mga evacuees ang yara na sa mga LGU. Pero kung siya lang ang magbuot, mas maayo nga sa 10 cities kaangay sa himamaylan sila nga magatener. Kasi nga pamaagi sarang man nga makabulig ang iban pa nga mga LGU sa mga apektado nga mga LGU. Mga responsibilidad naman sa LGU ang pagpasiguro nga plastado ang tanan lakip ng pag-evacuate in kaso nga may paglupok nga matabo. Nagapanindugan man si Fernandez nga dapat magapabilin nga hilway sa human activity ang 6 km danger zone. Natala na siya nga magasapol sa gobernador. Yung ano ko po, I prefer na sa density sila. But, of course, sabi ko nga po, call po nila yun. Kasi at the end of the day, kung magkaroon po ng matinding pagputok, sila pa rin po yung magre-rescue ng kanilang mga tao. So, if they, kung sa kanila po ang assessment nila, kaya nilang itulungan
tulungan mo yung mga kanilang tao outside the scenes. Kasi may buffer na po tayo doon eh. Kasi kung titignan po natin yung, yung eruption po last December 9, yung PDC po, umabot siya hanggang 4 kilometer. Kaya nga po dinideclare natin 4 kilometers na permanent danger zone. Umabot hanggang 4 kilometers. So we still have that buffer na 6. So if they feel, if they can, kaya nilang yung mga bumalik nila beyond the 6. Basta po ang start namin para maging madali po yung kanilang mas manageable po yung response operations natin. Kag sa good vibes, isa ka evacuing nga taga Canlaon City nga nagapangompra sa Bacolod ang nabiktima sang snatcher. Pero may poso guard sa Central Market nga nagisog nga mabawi ang iyang cellphone bisan may dala pa nga kutsilyo ang suspect. May report si Romeo Subaldo. Chief tanod sadto si Gilbert Jeanette sa Barangay 23 sa Bacolod City kag subong. Isa na ka-guard sa Public Order and Safety Office o Kunposo nga na-assign sa Central Market. December 30, samtang nag-duty si Gilbert, hinalit na lang may insidente sang pagpangawat nga natabo sa kilid sa merkado. Ginkuot sang kawatan ng cellphone ni Maricel Lanyuhan sang Canlaon City. Yari sila sa Bacolod para mangumpra pero isa man sila sa mga nag-evacuate bangod sang aktibidad sa Bulkan Canlaon. Ginpahibalo si Gilbert sa natabo kag yara na mismo sa atubang niya ang kawatan. Ginasunod siya sang guard kag may gasunod siya likod mag-asawa man galagas. Hambal nga sir kawatan na siya sir siya nag-snap sa amon. Tapos ginabalan kanila. Oo, yung ko niya. Amo nga na-shock sa kay Yara na tubangan niya. Na-shock sa kay. Pagkabal mo sir ara na ang kawatan sa tubangan mo mismo. Oo, tubangan kami. Tubangan kami siyang pag kuan niya, lagyo niya, lagsanay kami dayon. Istorya ni Gilbert, may dala pa nga kutsilyo ang suspect pero wala ini nagtublag sa iya. Nagpukutay sila nga duwa kag naglagsanay tubtub sa may kilid na sang plaza. Tubtub nga nabawi niya ang cellphone. May natabuan man nga nakalabay nga pulis gani nadakpan ang suspect pero ang iya upod nakapalagyo. Alin sa sulod sang ang Market kay naglagan siya sa pagwa mo. Oo. Sa store nga din kanan niya. Asa sa diin ka pula butanay sir? Butanay kami hasta sa may pakadto Kiwals. Dito mo na siya nadakpan? Oo, dito ko na siya nadakpan. Dito kami nagpukotay na dito yun. Sa liwa. Bisan may kutsilyo, wala to wala kang gikulbaan? Wala. Nag-sir kay Yara. Nag-sa nag-sa tubangan mo. Kung naging kami dahil, wagi ko nakabatsyag, kulba agwan. Sa iya nga reels, nagpasalamat ang gingkawatan nga si Maricel sa bulig ni Gilbert sa iya para mabawi ang iya nga cellphone. Ako gining amon pasalamat sa iya guys kay kung wala ni siya guys, wala na gid ko cellphone kag dula na gid akon nga reels. Sir, damo gid salamat sir sa imo nga pagbulig sir. Dugang pa ni Gilbert, dako nga bulig ang iya nga training sa pagkatanod sa amo sini klase nga mga sitwasyon. Indi ini ang unang nga tion nga may nabuligan siya nga biktima sang kinawatay. Duna na sa iya ang magpatunga. Kay ini ang iyang responsibilidad kag kun may kasubong nga insidente liwat, handa siya nga magbulig. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Saludo kita kay Bacolod Poso Guard no sa kaisog ang ipakita niya kag antes kita magtakop. Of course, nagpasalamat kita sa aton nga mga viewers live sa Facebook kay Sir Lindon Sunyo, Jobea Natavio, mayong hapon si imo ma'am, Cyril Largado, Lourdes Pico, Maricel Flores, subuman kay Ma'am Gloria Bantigue, Bergie Borlas, RH Tata, mga suki na Tondri, Marianita Manalo, Noynoy Makainan, Ray Tinosan, Belchan, watching from Illinois, Beshi Belangel, Lloyd Navales, subong man kay Mirna Garrido Clavel, kag from Payao, Binalbagan, kay Kevin Panuelo, John Rubin Rumnik, nagpa-shoutout siya kay Maria Queza Wayong from Silay City. Jeffy Hevero, watching from Sarait, Himamaylan City. Rems Piñado. Subong man sa aton nga viewers sa YouTube sa kay sa Mahogany Drug Portal. Gina-congratulate niya ang USLS Under-12 football team na nagkampiyon sa division meet. So as well, no, congratulations sa tanaton nga mga athletes kag coaches na nag-compete para sa DepEd nga division meet.
Kag amuyad to ang top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Dalpin.